Ginahangkat ni former punong barangay Felix Dureza si incumbent San Isidro Haro punong barangay Ronela Waneza nga atubangon anay ang iya kaugalingon nga mga isu. Ini ang kabahin sang sabat ni Dureza matapos nagpanginwala nga may C2C o kung convert to cash sa ilang mga barangay sang tion nga siya ang punong barangay. Suno kay Dureza, subong nga kapitan si Waneza, duwa na gani ka mga treasurer ang nagresign. Ginaligar man sini nga may 100,000 pesos salin sa barangay para nga ipakayo sang multicab. Apang dugang niya, napatay lang ang manugkayo sang salakyan kag tubtob subong wala man sa gihapon nakabalik ang multicab sa ila barangay hall. Suno pa kay Dureza, natapos niya ang iya termino nga wala sang bisan ano nga kaso sa ombudsman o kung sa diin man. Apang gulpi lang nagguluwa ini nga isu batok sa iya sang nagbulos na si Waneza. Sa isang isyo nga wala sa kamotoran, kay katikulang na sa iya, dapat yung sakit tanaw pa na pangobra niya, kapang embinto sa mga istorya, ang iya ang ako na ma-advise sa iya, regluho niya ang iya problema, hindi nga ang amot problema. Kaya mga ang iniis na, notice of suspension, ginano man na namon ang mga papilis nga wala na natag na, wala kami yan si maging kuha sila na. Ang ako lang pang-advise sa iya, tatanya lang sa kangina, i-establish niya, i-file ang kaso. Karon kay motibo sa kangina ng iba nga tao karon nga ngoy-ngoy kabalukon matod ginahiluan mo yang pizza ng ibang tao na ikulang ka na kamanta depend ka man sa mga kasalanan kung ako gali magbayayag tantanan niya nga di na sa karemos kung wala na migo ako nang gahapin na siya kung kaisa kanin kay as ako nadalaya. Si former punong barangay Felix Dureza sa nauna na kung sa nauna kag separado nga komento ni Waneza kahapon nga adlaw ginsiling sini nga ang matuod nga may ihibalo sa C2C scheme amo ang treasurer, ang appropriations chairman kag ang punong barangay. Sa ila barangay suno kay Waneza, ang treasurer kag ang appropriations chairman ang nagakonsabo kag lipong ang ila kapitan. Ante sini nga isu si Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda ang nagbuyagyag sa Bombo Radio nga may naka-feedback sa iya nga may C2C nga nagakatabo diri sa syudad kag ginatululunga sang barangay officials ang kwarta. Nagpaandam ang kongresista nga ipasaka ang reklamo sa ombudsman.